Wala forever, pero ang utang may forever. Gani, sa mga nagalikaw, nagapanago, kay ang ilang utang, pila na ka tuig, wala gyapon mabaydan. Merry Christmas sa inyo. Kag sa mga tawo dira sa may Zamboanga, Sibugay, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Lapit na lang ang bulan sang Disyembre, buot silingon, Paskwa na. Gani, malipayon nga Paskwa, ilabi na gid sa mga nagapanago, nagalikaw, kag pila na ka tuig nga ang ilang utang wala gyapon nabaydan. Special shout out. Kag kon kis-a baw ang inyong drama, daw kamo pa ang biktima. Kamo ang ginapakahuy-an, kamo ang gina-message nga gina-seen nyo lang, kag kamo ang gina-post sa Facebook. Tapos magwangal-wangal, maghibi-hibi, kag maghambal nga daw ginaapi-api lang. Baw, kamo pang biktima. Nga kamo ganit-ganit magbayad sang inyong utang. Kon kamo imbalido, wala problema, manuhon ta. Pero kung puwerte ka pa kabaskog, baw, puwerte man niya kadamol sang imong guya. Gani subong sadya-sadya, ginhimuan ta kamo sang theme song para subong nga Paskwa. Ano ang mga kanta subong nga Paskwa para sa mga tawo nga ganit-ganit nga sa subong way gyapon kabayad sang ilang utang? Umpisahan ta. DJ! Palihog. Bati ka? Sana ngayong Pasko. Tani, subong nga Paskwa, magbayad ka na. Kay ako, adlaw-adlaw ko ginapaminsar ang imong utang. Pero ikaw, dugay na nga nalipat sang utang mo ya. May amnesia? Hambal. Hambal ka kung anong gusto nimo ya. Kung gusto nimo i-consider nga inang utang, abuloy ko na samtang buhi ka pa. Ikaduha, DJ, please. Ang kampana'y tuluyang nang gigising upang tayong lahat ay manalangin. Kampana ng simbahan. Tsaktong inyong nabatian. Buot silingon, lingganay sang simbahan. Kaling-kalingon, para ikaw mamurag-muragan, kag ikaw mamarasmasan nga ang imong utang, pila na ka tuig nga wala nabaydan. Hindi na paghulata nga ako mainit. Mag-init ang akon ulo, kag inang lingganay ipalukdo ko sa imo. Ikatatlo nga kanta. DJ again, please. Kung darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Yes, tsakto. Sa Paskong darating. Buot silingon, sa subong nga Paskwa, sa palaabuton nga Paskwa, ako ang inyong Santa Claus. Sa mga maayo, panagtagan sang regalo. Pero sa may utang sa akon nga wala nakadumdom, ako mangin Santa. Pero may dala nga munyeka. Gamay nga orasyon, pagbugtaw sunod nga aga, ang imong ilong maislan sang pitoy nga nagaluyloy, kag ang imong agtang may munyeka. Te, mabayad ka na o kon tig-a pa? Bayad na. Indi paghulata nga ang imong ilong maislan sang pitoy nga nagaluyloy, kag ang imong agtang matuboan sang munyeka. Kay kon indi ka pa magbayad, ang imong baba mag-disappear, kag ang karipunat mag-appear.